Online sa hotline. Ari sa aton nga linya si Mayor Nico Yulos ang Bago City. Mayor, congratulations kid ang mga boxer naton sa Bago. Liwat nga na mayagpag to sa Kwano sa may SEA Games. Although nga may fight pa nabilin sila doon. Ang isa diri si Palikti, no? Siging campaign nila dito. Although nga daw kagabi daw may ara man siya ang pangambot. Huwag ko kayo balos ang latest nga update. Do may atag ako ng incentive sila, Mayor. Good morning. Oo, good morning, no. Thank you gid sa oportunidad ni, no, nga magpa-ayag man sa aton nga panginbulahan sa aton nga duha ka taga-Bago nga boksidor nga ara subong sa Southeast Asian Games, no. Si Roger Ladon kag si James Paliste, no. Nagapanginbulahan na kami nga daan sa ila sa amon niya mga mata sa mga taga-Bago, champion gini sila nga daan niya. Aha. Although nga si Palikti do na kuan siya sa taga-Indonesia nga si Faranda Papindang, kay do na acid reflux sa second round. Pero nagapakita nga kung boxing ang pagambalan yung Bago City, daw trademark niya na ni nga kadamo sa na-produce na nga mga maayong nga boksidor, Mayor, no? Yes, so aton pasalamatan na, no, sa aton anay mayor na si Tutay Torres nga nagsugod gid sa aton boxing program amo nang iya ligasiya nga gidbilin sa mga taga-Bago ug syempre aton nga ginapadayon inang aton programa sa not only in boxing but in sports. In general. Oh, pero subong sige-sige niya kung sports program, ang imo office siya nagabulig, may full support gid riya, Mayor. Yes, correct, no? Kaya aton nga isa sa programa para sa aton pamatanon nga malikaw sa mga malaing bisyo kag damo sila inspirasyon, no, sa ila pangabuhi nga ginatan-aw nga mag-aayo gid man ang imo pangabuhi kon atubangon mo ang disiplina sang nasambit nga mga sports program nato, no. Okay. So it serves an inspiration to our youth. So bali may ginapreparar ka mo nga daw ihatag nga daw incentive ni sila. Kag pila ni Mayor? Actually, siyempre may ara kita na iyang ginapasinisal sina. Pero aton hulaton ang kagunian paglunsod nato, no, ihatag tang pribilehiyo sa aton kagunian paglunsod ka paglawag kung sila man ang aton i-incentive, no. Although may mga guidelines kami sina, no, hulaton ta lang ang aton nga SP, no, nga makapasar sa congratulatory note kag incentive para sa aton nga mga athletes. Aha. So finally siguro sa youth nato na ang mabilin mo sila nga daw pag convince nga mag-intra sa patag sa sports sa sports program sa Bago. Please go ahead, Mayor. Yes, so no, salamat gid, no, kag sa pumuluyo sa aton syudad sang Bago. Aton gid suportahan ang duwa naton ka taga-Bago nga subong sa Southeast Asian Games nga magahampang para sa ila medalya, no. Bronze medal para kay James Palikte kag gold para kay Roger Ladon, no. Kag aton ginabiling padayon gyapon ang aton sports program ilabi na gid sa boxing kag sa iban pang sports sa siyudad ng Bago. In fact, subong kami ang host ng National Little League Softball Championships para na subong sa aton sports complex. Aton man giniimbitar ang mga pumuluyo na magtan-aw sa aton mga hampang sa softball subong dira sa aton Bago City Complex, no. Ba damo gali kada bisita? Yes, so there are 22 teams, no. Halin pa iban sa Mindanao, sa Luzon, kag Visayas, no. So manami maning hampang ang softball basadya man kag nami kay team sports pagid siya, no. So amo na ni mga sports nga offer naton para sa aton pamatanon para man mag-develop not only their skills but also their life skills
paagi sa disiplina sa sports. Okay. So magkadto na sila mayor, okay lang anytime maka-witness da ang public. Importante guro ti observe lang yapon sa ang health protocol. Yes, so sakto na although alert level 2 naman ta, social distancing ng tagyapon, kag proper wearing of mask, no? Pero ga-allow na ta sa audience sa aton nga mga sports nga mga events. Aha. Sige, on that note, Mayor, salamat sa time halong sa imo biyahe. Okay, thank you again. Thank you. Salamat. Mayor Nick